Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Hulyo 19, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Anay board member Lakson gin-issuean sa citation ticket bangod wala sang face shield. Negative RT-PCR result posible ibalik sa Negros Occidental. Sa balita national, NDF ginbansagan nga terorista nga organisasyon. Posible liwat nga pagsakas ang COVID-19 cases ginakabalakan sa mga pribado nga hospital. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sun Finance Corporation. Nagatanya Sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod Evening Newscast, and we are back ni Aksyon and Defensor nga akong sining nga partner sa aton sining nga pagpangalagad sa aton sining nga evening newscast mga ka-aksyon and this time no padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings sa aton sining nga Facebook Live. Kay isa naton basa mga ka-aksyon ang inyo sining nga mga komento kag opinion sa aton sining pagpangalagad. Sir Alex Monteza always present sa mga public affairs programs sang DYEZ. Mayang gabi si mo sir, and present man si Ma'am Elizabeth Malaka Gambala. Sir Martin Aliling, good evening dira sa imo. Yes, kay Miss Atia Kimeriman sa banwa sang Morsha kag sakay sinupa, no? Sakay ano ni pagbasa man, busy side, Jemar Siron, mayong gabi Oy, si Pangga RR Hino Action naka-tune in man sa aton sini. Mayong gabi sa inyo mga abyan ko sa kahanginan. Kamusta kamo? We are okay. Very much okay. Alive and kicking kami diri subong ni Action Ana. And hoping nga kamuman mayo sining inyo sining sitwasyon, ilabi na ang inyo sining mga ikaayong lawas. Si Sir RV John Gunyabo pa shout out lang kuno Action Day ho. Sige, salamat gid sa inyo ang mga ka-action namon nga naga-monitor sa sining mga tinion. Action Day, plug ta lang ni aton yung mga ka-action ha. Dugangan ko lang nakaroon kung kulang ang oras, para sa amon ining ayuda, no, sa mga ka-action naton, sa mga avid listeners ng Aksyon Radyo Bacolod. Bantay-bantay kamo, pero sugpunan ko lang ni kung mag-alang-alang ko karon sa oras, lawag ko sinyo, kay wala ko di available, arada ang Action Day ho. Ang list kung paano maka-intra kita sa sining ayuda, no, sa Aksyon Radyo Bacolod. 500 pesos para sa mga listeners dira namon nga maswerte nga matawgan if ikaw nagpasa kay imo sang imo man nga entry, no? Ano ang mga kinahanglanon ina karon i-share dugang ni Action Day sa inyo kagati syempre from time to time monitor lang kamo kay na mention ko man nagligad sa inyo nag-start ining papremyo sa nga iya ka Action Radio ang SAP anniversary July 16. No? So, nag-start kami sa pagpangbaton sa inyo yung mga entry. Kag mag-start naman kami sa pagbunot sa inyo yung mga entry sa August 2, 2021. Kay para ina sa amon man nga, syempre pa-promo namon sa inyo mga ka-aksyon. Sa nagahilapit man namon iya nga anniversary sa August 17, 2021. So, bantay-bantay lang kay basi pag-start August 2, no? Kung nakasend ka sa imo yung entry,
imo nga ngalan, ikaw na dira ang matawgan namon ang subo na action deal kay man kung after duha ka attempt nga pagtawag namon si mo wala mo ginasabat or gina-drop mo ang call, kanugon sang 500 pesos. So, kung may natandaan ka nga nag-send ka sang entry, hindi pag-ibaliwala. Hindi pagbaliwala. Doon pareho lang na sa hindi pagbaliwala, no? Sa COVID-19 nga ginatawag. Yes. No? Bisan unknown number, ina siya, kung madumduman mo, ay, nakapadala ko to sang entry sa Aksyon Radio ba? Si Aksyon Radio ni? Diba? So, subtagid. Kaya para agad-agad na kung masabat kung manapila namon ka mga pamangkot, agad-agad man ang 500 pesos sa imo. Okay? Yes. Ang mechanics, karon kagag kung ano ang ipadala ninyo nga message, basahon na ni Action Dale. Okay? Yes, Aksyonan, para sa mas mahapos, kag lawi kay ginasilinga time, bisitahin nila ang official Facebook page sa Action Radio, kay nakapin dira mga ka-aksyon ang aton sining complete details and mechanics sa aton sining promo in line man sa anibersaryo sa Action Radio Bacolod sa August 2021. And padayon lang sa pag-comment down, and please do share our Facebook Live so we can reach more people sa aton sining pagpangalagad pagdulong sang mga information. Inviting as well sa aton sining mga ka-action na Facebook Live viewers nga mangin kabahin or mangin join kamo sa aton sining Action Radio Bacolod community. It's a private group nga pwede ka mo dira makashare sa mga information, pictures, and video nga mga newsworthy nga possibly pwede ma-follow up sa news team sa Action Radio Bacolod. I-search na mga ka-action na Action Radio Bacolod community, and of course may mga forthcoming man kami nga mga promo nga exclusive gid lamang sa mga members sa sang ARB community. So, invite your friends as well. Kay once nga ma-reach naton ang 10,000 or more members Aksyonan, basi ma-start na kita dira sa promo nga exclusive gid lamang sa mga ARB members. And syempre, invite na Aksyonan, indayan nga Facebook page siya. Dugay-dugay magabalik kami ni Aksyonan. Keep on commenting and share sa ating Facebook Live. Standby para sa mga balita lokal. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 13 kagkaron sa detalye nasang mga balita lokal. Gin-issuean sa Board Member Patrick Lacson kagkapin 35 kay banpasang citation ticket bangod sa paglapas ng health protocol sa Bacolod City Public Plaza kay Ines ang aga Lunes. Ang gin-issuean sang citation ticket ang ginapatihan mga supporters ni Congressman Albi Benitez nga naghulat sa plaza samtang ginapatigayon ang Election Registration Board akong ERB hearing sa COMELEC angon sa petisyon nga pagsaylo sang voters registration sang kongresista. Ang pag-issue sang citation ticket kay Lacson ang natabo matapos ang media interview bangod wala ini nagasok-sok sang face shield. Ginbato ni Lacson ang citation ticket nga nagpalayag nga nabukang iyang face shield. Magluwas kay Lacson ang Task Force sa Disiplina ang nag-issue man sang kapin pulo ka mga citation tickets samtang kapin 25 naman ang Police Station number 1 kag kalabanan diri ang wala nagasok-sok sang face shield samtang iba ang naglapas sa social distancing. Hindi ko kung hindi malatani pandemic, wala ba ni kaso? Bisan po noon yung pamplasa. May inisuan ko masaya po sa ticket. Kada mo sa amon ginisuan daw hindi ko na maisip to, pati tanan sa lama man. Kutob sang ari diri nga wala naga-observe, ginisuan taway man taga pili no. Nabatian si Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Julingo.
Nagkalain-lain nga grupo ang nagpadulong sa Bacolod Public Plaza para ipakita ang ila nga suporta kay anay Congressman Albi Benitez sa ukon na sagin patigayon nga Election Registration Board hearing angod sa petisyon sa iya nga pagsaylo sang voters registration sa Bacolod. Pila sa mga ini ang Paglaom Youth Movement, United Reform Traffic Aid Bacolod, LGBTQ Bacolod, Titos and Titas of Bacolod version 2.0 kag iban pa. Nagapasalamat si anay board member Patrick Lacson, ang supporter ni Benitez, sa mga nagpakita sang suporta sa anay kongresista apisar nga nagpagwa na sang pahayag ang campus sang Domingo sang gabi nga kung mahimo hindi na magkadto bangod sa pandemya. Nagpalayag si anay Kapitan Baldo Benjamin sang Barangay Banago kay iban pa nga mga supporter nga voluntaryo ang ila pagpadulong sa lugar bilang suporta kay Benitez. 35 ka mga tawo ang ginapatian supporters ni Benitez ang naisyuan sang citation ticket bangod sa paglapas sa minimum health protocol. Opisyal na ginanunsyo ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez gang iya pagpapili bilang alkalde sa Bacolod City sa 2022 election. Ini kasunod siya nga pagtambong sa hearing sa Election Registration Board o ERB ang sagin pasaka nga petisyon siya nga pagsaylo sang rehistrasyon sa Bacolod City. Sunod kay Benitez, madabo na siya sang nabatian nga reklamo sa Bacolod noon. May kang tanan sa kulang sang maayong nga panggobyerno kag direksyon, pati na ang korupsyon. Ginpahayag sini nga bilang isa ka public servant, hindi niya matalikdan ang ginasinggitan sa mga pumuluyo. Ganit nagdesisyon siya nga magpapili alkalde. Ginpaanggit pa sa nga ni kongresistang Bacolod si Sekatawo nga nalumos nga dapat duwason o konbuligan na. Abril 22, 2021 si Benitez ang nagsaylo sa nga voting registration sa syudad sang Bacolod. You know, I have seen enough, I have heard enough. The clamor of the people is undeniable. So I'm officially running for mayor for 2022. And as I've said, Mayor Bing, so this is not personal. Wala kong kapangakig sa iya. This is something beyond us. Nabatian si anay Congressman Albi Benitez. Natalana nga i-anunsyo ni Ani Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez sa masunod nga simana ang o kung sa masunod nga duha ka simana ang ngalan sa mga kandidato nga iya makaupod para sa 2022 nga eleksyon. Inagin pahayag ni Benitez kadungan sa deklarasyon nga pagpapili alkalde sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Benitez, madamo siya sa ginakonsiderar nga mga kandidato nga iya makaupod sa pagbag-o sa Bacolod. Pila ka mga personalidad nga masay makitaan nga nag-upod kay Benitez amo sa Anay Bacolod Vice Mayor Jude Leo Saison, Anay Bacolod Council Homer Bais, Anay Provincial Board Member Patrick Lacson, Incumbent Board Member Andrew Montelibano, abang lingkod party list Congressman Stephen Paduano, kag negosyante nga si Vladimir Gonzales. Ginkompormar man sini ang ngalan sang ilang grupo nga Asenso Bacolod. Sa dugang pangabalita lokal, nagapati si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga may maayong intensyon si 3rd District Congressman Albi Benitez para sa Bacolod City. Ining reaksyon sang gobernador sa opisyal nga pagdeklara ni Benitez nga magpapili alkalde sa Bacolod sa 2022. Sunod kay Lacson, kilala niya si Benitez bilang maayong nga public official, mapisan kag maalam sa trabaho. Tuig 2019 ang ginhire ni Lacson sa Benitez bilang provincial consultant sa economic affairs. Nagligad nga Abril kag Hunyo nagperma sang manifesto ang mga alkalde kag konsehal sang Negros Occidental agud suportahan ang pagkakandidato ni Benitez sa Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, posible nga ibalik sa gobyerno probinsyal ang requirement nga negative RT-PCR test result sa mga travelers halin sa Panay nga nagasulod sa Negros Occidental kun ini ang mas ginakinahanglan para mapahagan-hagan ang halis ng COVID-19 Delta variant. Inagin pahayag ni Governor Bong Lacson matapos makumpirmar ang pagkapatay sang isa ka babae sa probinsya sang Antique bangod sa Delta variant. Ginako sang gobernador nga hindi preparado ang probinsya sa tion nga magsulod ang COVID-19 Delta variant kag manghalit pareho sa India kag Indonesia. Ang mahimo lamang sunod sa gobernador amo ang pagpaningwa kung paano mapahagan-hagan ang kahalitan sini kag pagpadasig sa vaccine rollout. Sabado, Hulyo 17, ginpahayag ni Dr. Maria Sofia Pulmonas ang pamuno sa Western Visayas Local Health Support Division nga isa ka 78 babae nga COVID-19 case number 34 sa Antique ang napatay sa Delta variant. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time, vitamin C ba lang ginapangita mo mag...
And we are back online mga ka-aksyon na. Kaupo ninyo sa gihapon Aksyon Dale kay Aksyonan sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. And balikan natin ang comment section sa aton sa Facebook Live para sa additional nga mga greetings kay damo-damo gid Aksyonan ang pending sa aton sining comment section, no? Homa Lumena, madamang nga salamat for tuning in tonight. Araman si Herminia Medalla, good evening po from Manila. Uy, thank you so much. Keep safe dira sa Manila. Mama Herminia Medalla, kag keep safe man si dira nga pamilya. Ana Sinoro, good evening. Kag si Ma'am Jean. Oy, si Sir, thank you so much. Si Mark Valentin Liboon Villamar, hello childhood. Salazar, shout out lang ni Salamat gid childhood. Pero feeling ko ako siya nalipat na ko. Nalipat na ko kay Walpaton. Doon ka mga ano na out. Sige, maraming salamat kay Mark Valentin Libon Villamar. Pero familiar nga sini nga apelyido kag name actionan. Robert Roma, good evening. Kagaraman si Eliezer Likayan. Sir Alex Montesa, thank you so much once again. Kagaraman si Ma'am Monet Gabuan and Lau. Good evening. Maraming salamat. Si Ma'am Jean Hisulgon, good evening. Si amo ni siyang si Mark Valentin. Yes, sana all. My childhood. Char. Francisca Poso Maderaso, mayong gabi man. Sige, salamat. Ngayon si Sir Vicente Samiliano, good evening. Munet Gabuan Inlaw, mayong gabi man. Si Sir Melily Oligo, mayong gabi. Kag salamat kid sa pag-monitor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, si Sir Bongbong Ispigol, mayong gabi. Kuno Action Dale and Action Ann. Si Parivia Jonathan, pare mayong gabi dira sa imo. Kag sakay Madam Mary Joy na. Sakay Presi, Dennis Richard Tiboroma, mayong gabi man. Dira sa may San Enrique. Ma'am Vanessa Mayo, happy Monday guys. Action Dale and Action Ann. Enjoy and have a great week ahead. Monitoring always 24/7 from Rochester, Minnesota. God bless. Okay, salamat gid. Sige, sa mga ka-action naton, continue lang sa pagpadala man sang inyo yung mga mensahe after na multi-section Brian naman. Si Ma'am Yvonne Galian, si Ma'am naman tonight. From Germany siya, I think, Action Ann. Good evening, Action Sir Janice, Salazar na Action Ann. Dan sharing, madamo gid nga salamat. Big help gina Ma'am Yvonne. Kasi iba naton nga mga top sharer. O kanami, isang top fan badge ni Ma'am Jean Hisulgo, no? Feeling ko Action Ann, ang Action Radio, ma-recommend kita sa mga top fan nga may mga badge bala. Nga maraffle, ang exclusive lang it for top fan. I think i-recommend in Action Ann sa aton sining admin kay SM Nona. Pwede gid Action Dale. Basta mga Action Dale, mga pasok na lang. Pero pabalik Action Dale, speaking of, na-mention ko kagina sa inyo, ining amon nga pa-premyo para sa aton nga mga ka-action. Ariyo diri na lang ko focus kung paano kamo maka-entra nung pwede ninyo nga ipadala, no? First, ang inyo yang ipadalaan sang message, ini nga numero, sir 970-4951-202. Sa liwat, sir 970-4951-202. Na? Ang ibutang dira sa inyo nga mensahe or ipadala ninyo as entry, ang nakabutang intro, Action Radio Bacolod. Next, program kung di ninyo nabatian like Subong Abi, no? Action Balita Evening Edition. Pangalan dira nimo, edad, address, kag contact number. For example, Action Radio Bacolod, kama, Action Balita Evening Edition, kama, imo biname, Juan de la Cruz, pila imo edad, 54 years old, kag taga-diin ikaw, like Barangay Alihis, Bacolod City, and then, ang imo contact number. No? 1 and 3 per number dira ninyo. Pero kung damo kamo dira number sa inyo pamilya, pwedeng-pwede kamo makapadala. Pero make sure mo lang, at syempre, lain man ang pangalan. Di ba, Action Day? Yes, Action para sa dugang nga mga instructions, bisita ang Facebook page sa Action Radio Bacolod. Nakapin dira mga ka-action ang complete mechanics kay lawig-lawig ini nga mga sinama mga inadlaw tub-tub no, sa anibersaryo sang DYEZ. Once again, inviting as well sa aton silang mga Facebook Live viewers nga mangin kabahin or mangin miyembro sang ARB community. I-search lang sa Facebook account sa search box ra Action
Radio Bacolod Community, mga kaaksyon na. And see you there sa sila nga private group. And of course, i-take natin ang ining opportunity actionan para mag-invite sa aton sining mga netizens, sa aton sining mga Facebook Live viewers, nga i-follow nyo man ang tagsa-tagsa naman ka mga social media accounts. Indayan, go ahead. Oh, nalawag mo naman. Nalawag mo na. Nalawag mo na. No? Sige, standby para sa mga balita national. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, nagabalik-balik balang imong hilanat, nagasakit kay nagakatul balang imo tutu. Lasay sa 27 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbansagan sang Anti-Terrorism Council o kon ATC ang National Democratic Front o kon NDF bilang terrorist organization kag gintawag ini nga integral kag inseparable parts ang community parties of the Philippines kag New People's Army o CPP-NPA. Ini ang nagwa pila ka bulan sang una man nga ginbansagan sang council ang CPP-NPA nga terrorist organization sang Disyembre 2020. Basa resolution nga pamalo ng Executive Secretary Salvador Majaldea nagligad ka Hunyo 23 ginpahig sing council ang Article 10 sang 2016 CPP Constitution nga nagapakita nga NDF o kon NDFP ang isa ka consolidated group nga nagasuporta sa arm kag organizational expansion sang CPP-NPA. Sunod pa sa council ang CPP founder nga si Jose Maria Sison ang nagakilala sa CPP-NPA nga kakaliado sang NDF samtang asawa nga si Juliet de Lima Sison ang ginhingad na naman nga interim chair sang NDF negotiating panel. Nagakabalaka sa karon ang grupo sang pribado nga hospital tungod sa posibilidad nga mapilitan sila nga mas pangapasang karon ang intensive care units sa kun ICUs kung matabo ang posible pagsaka sa kaso sang COVID-19. Base sa ilan na eksperyensya sa pagsaka sa kaso sa tumulan sang Abril, ginpahayag ni Dr. Jose Rene de Grano, ang head sang Philippine Hospital Association of the Philippines, nga madamo sang ila healthcare workers ang nagresign o kung nagsaylo nga may dako naman nga epekto sa ilang operasyon. Sa naibaluan, mando sa mga pribado nga hospitals nga magdesignar sang 30% sa ilang kapasidad para sa COVID-19 patients. Ginpahayag sa Department of Health nga kinahanglan nga dugangan ang supply sang oxygen sa Pilipinas sa bilang preparasyon sa diyon nga magsaka liwat ang COVID-19 cases bangod sa Delta variant. Una na nga nagpanda ang DOH sa posibleng pagsaka sang kaso matapos na report ang 11 cases sang Delta variant sa may Northern Mindanao, Metro Manila, Western Visayas, hag Central Luzon. Suno kay DOH Secretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere nga sadto pa man ginaprepara na ini sang DOH matapos na report ang unang kaso sang Delta variant sa pungsod India. Nagpasiguro naman si Vergere nga nagakaigo sa karon ang supply sang oxygen sa pungsod pero kinahanglan nga dugangan para mas mangin preparado. Una na ginanunsyo nga mag-export ng Pilipinas sang oxygen sa Indonesia para magbulig sa mga pungsod nga mayaraman pa sang pagsaka sang COVID-19 cases bangod man sa Delta variant. Ginpahayag sa Department of Education nga magapadayon ang blended learning sa pagbukas ng klase sa Setyembre 13, 2021. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, wala pa na aprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso nga pilot test para sa face-to-face classes sa isa kagatos ka mga eskwelahan. Sakop sang blended learning ang mga online classes sa printed modules kag television and radio broadcast. Ang Pilipinas amo na lamang ang pungsod sa Southeast Asia nga wala nagapatigayon sang in-person class para sa basic education bisan sa limitado lamang nga kadamuon sa mga estudyante. Sa nabaluan, 2 ka beses wala ginpaboran sa presidente ang face-to-face classes kag pinakaulihi sa tungbulan sang Pebrero. Bangod ang bangod ginlunsar pa lamang ang COVID-19 vaccination drive. Sa balita, sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time DTX
Time inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 19, 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!